Nasunog ang isa ka residential commercial building sa corner F. Palmares Street kag M. Palmares Street sa Pasay City takna alas 10:08 kainas ang aga. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Fire Officer 2 Elvis Aguilar, Fire Arson Investigator sang Pasay Fire Station, ginkumpirmar sini nga isa ka residential commercial building ang himo sa daan nga mga kahoy ang nasunog. Naibaluan niya ging akupar sang apat ka mga commercial businesses ang amo nga property. Ini ang ginalakipan sa mga magagmay nga kiosk kaangay isang pagkaon, electrical supply, rice dryer kag sari-sari store. Sa inisyal nga investigasyon sa nasambit nga talatapan, nagdangat sa masobra 300,000 pesos ang ginbilin nga damage sa mga insidente. Wala naman sa nasamaran sa nasambit nga sunog, kag gilayon ini nga na far out pasado alas 10:33 subong man nga aga. Sa karon padayon pang investigasyon kung anong ginhalinan sang kalayo. Ini si Kabanderang Frey nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera!